This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Nagpagwa sang Executive Order No. 5 si Iloilo City Mayor Jerry Trañas nga nagamando sang pagpaidalom sa random drug test ang mga job hires kag empleyado nga yara sa idalom sang contract of service sang Iloilo City Hall. Base sa EO sang alkalde, nagumpisa ang random drug testing sang Enero 10 tuig 2023 sa katuyuan nga matibong ang drug-free workplace sa Iloilo City. Ang testing ang patigayunon sa mga taga-uswag molecular laboratory kag ipabili naman nga confidential ang resulta. Magapangatubang naman sang disciplinary kag administrative proceedings kag posible nga ma-terminate ang kontrata sang mga nagpositibo sa illegal nga droga. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si Kabandarang Alex Escalante. Nagabandera sang matudod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera